Sa Sibalom Antique, kapin 70 ka mga estudyante gindala sa ospital, bangod ginapasuni na food poison sa ginserbi nga pagkaon sa ila recollection activity. Si Rujimar Sukal dito, nakatutok exclusive. Naggutok sa Ramon Masa Senior Memorial Hospital sa Banwa sang Sibalom Antique ang kapin 70 ka mga grade 10 students sang Iganya National High School. Naka-eksperyensya sang pagpalanakit sang tiyan kag ulo kag pagsululuka ang mga estudyante pagkatapos nga nagkaon sa ginserbi nga panyaga sa ilang recollection activity sang Martes. Anong nabatyagan mo to? Lingin ulo. Lingin ulo. Anong ginkaon ninyo? Ang tinulang namin. Tinulang nga manok. Ginaugment naman ila food for lunch. That's why nag-prepare kami isang pagkaon para sa food. So, ang among suspect is siguro sa market nila market nga food bala, specifically sa manok. 40 ka mga estudyante ang gin-admit, samtang 31 naman ang nakagwa sa ospital. Ginpaidalom na sa laboratory test ang mga pagkaon kag tubig nga ginserbe sa mga estudyante. So far only 3 amoeba kag ang iba is wala matisipay. Ang recollection activity ang kabahin sang moving up sang estudyante kada tuig apang suno sa bulutuan. Ini ang unang ation nga may kaangay sini nga natabo. Naghatag na sang bulig ang eskwelahan kag Antique Provincial Health Office para sa mga kinahanglanon sa ospital kag mga bulong sang mga estudyante. Balita gikan sa Sibalom Antique, Roger Mar Sukal dito, One Western Visayas.